Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:45. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 47 minutos nakaligid sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Masilawat maulanon nga hapon na naman. Negros Occidental, sunod sa Bacolod sa konto malabutan sa nga signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Inyo pala tuntunan Lunes, Tubtob, Sabado. Masobaray sa oras nga pagbalbal sa mga balita sa saling pala tuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya, yari kita sa pizza 8 na sa bulan sang Pebrero, tuig 2021. Nakahibalo-bala kamo nga sang Pebrero 8, 1935, Bosilingon sukat sumo ika-86 ka tuig, sang ang delegado sa 1935, nga Constitutional Convention na ginatawag nga CONCON, nagasugtaray sa final draft sa pinal nga draft sang saligang batas o Constitution sang Pilipinas. Matapos ang pinakabulan nga deliberasyon, tisubong ang charter change ara gihapon, ginadebatihan, ginalalisan sa gihapon sa Kongreso mga kaksyon. Tisa una sang 1935, may ara na yasang Constitutional Convention o CONCON. Ang natabo mga kaaksyon, ginpermahan sa 202 ka mga miyembro sa tong Pebrero 19. Di ang Feb 8, 1935, amoning pagsugtanay sa mga miyembro sa Kongreso. Ang convention ginasugdan Hulyo 30, 1934, ang sadto na paidalo mini sa presidency ni Senator Claro M. Recto. Ang Constitution ginasertipikahan ni US President Roosevelt
sang Marso 23, 1935. Sang May 14, 1935, ginratify naman sang Filipino people paagi sa plebisito. Ang Constitution naging sundan sang American Constitution ang ginatuwag nga Bill of Rights kag ang Jones Act gin-draft ini maka-aksyon bilang fully independent nation. Natabuan man nga sa bulan sang Pebrero kag sa pitsang 8, Pebrero 8 gli kadlawan man ni Senador Recto. Una sa balita, una sa aksyon. Claro, M. Recto na yaha, hindi niya si Ralph Recto. Subong ang bantog nga Recto, tiyan mo na ning si Ralph Gonzales Recto. Nangin President pro tempore sang Senado sang Pilipinas. Sugod 2017. Apo ni siya ni Claro M. Recto. Si Ralph Recto maka-aksyon nga naging senador man sang Pungsod, Pilipinas. Sang 2007, ining si Recto maka-aksyon na pierdi ni sa kay man nagpapili ni siya liwat bilang senador sa atong 2007. Ang pagpati diri sang madamo nga mga analyst kung nga ana pierdi si Ralph Recto. Ang rason sa kapiyardihan niya maka-aksyon pagpati sa mga analyst among pag-author niya sang unpopular nga EVAT Expanded Value Added Tax Law. Subong si Ralph Recto maka-aksyon medyo sikat mang Japon. Bangod siya sila nga ng pangasawa, ang asawa na Recton, dibla si actress politician, ang ginatawag nga star for all season nga si Velma Santos. Amo ining istorya sang ginatawag nga saligang batas ng Pilipinas, ang Constitution, kag ang istorya sang mga Recto. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano bala mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan sa bahin sa nga balita lokal. Ulan tumupa na naman sa madabang nga lugar sa Negros Occidental. Bao video kag litrato sa nga nagabagosbos nga tubig. Gintutukan naman sa mga tao. Ang syudad Santa Lisay nangin sentro sang sining nga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Ang suba sa matabang magsaysay sa Katabla Mabini kag miniluan ang tubig sumaka. Siguro mga isda nga daro haluan panta kag Taiwan la kinalipay naman. Amot lang kung mayari pwede nga sa isang isda subong, mayara paguro. Pero nakalaka na lang. Nahuya na ning isda yang isda ang haluan kag pantat nga maghala ka pang lugayawon sa syudad. Dito na sila guro kalaban na makitaan sa nabukid-bukid kag sa malayo-layo na nga lugar. Sang unaya san jutay palang balay istruktura diri sa Bacolod City kung magbahaya ang Bacolod, ang daro kag pantat ga sulod-sulod sa puloyan mo, nagaagi pa sa bintaan, nagaagi pa sa portahan. No, kibot kaya ga sulod ya ang haluan. Ga sulod ang daro sa balay kung magbaha. Kung kisa kita mo pa ang daro nga panghilay. Subong di nakita aning mga sahi mayara pagurutil nakalaka na lang. Ang mga puyo kag gurami daway naman gana ibatia. Ang balita maka-aksyon pila ka mga residente nagbatsyag naman sang kahangawa. As of alas 12 kay nasang udto ang record sang Talisay City DRRMO. May 92 ka mga pamilya. Nga ginabugusan sa 265 ka mga tao, gin-backwit ni sila, gin-evacuate sila sa mataas-taas kag hiluway nga lugar. Talisay City naman o. Halin ni sila sa Barangay Dos Hermanas kag Barangay Zone 8. Ano ba nakasangkad kag kalapnag ang halit sa ning panibag-on na naman? Nga problema sa baha sa probinsya, partikular dara sa may Talisay City. Nga asunod sa talig sa empermi ng insuki o kung ginabalik-balik sang baha man. Ano ba lang bertod sang sining syudad? May dapat ba natutukan? Nga bagay agad ni ang matuldukan. Ang kooperasyon kag disiplina sa mga tao panawagan ni Governor Bong Lacson sa tanan. Taran-taran nga mga nagrense dapat disiplina
plus mayara sang kooperasyon. Ang kooperasyon nga ginapanawagan ni Governor Bong Lacson nga kung may mando na gani ang gobyerno, ang ginatawag nga preemptive evacuation, inang way pa pala magsaka ang tubig gid. Maggalala ang problema, dapat evacuate na kamo. Kadto na kamo sa lugar nga hilway nga amo nang ginadesignar, ginatala na sa inyo sa gobyerno. Ang ining ulan din dalan sang low pressure area kon LPA nga nasiplatan dito sa east Silingon Sidlangan sang Mindanao. Madamo-damo sige hapon sa mga lugar diri sa Negros Occidental, Bacolod, nagatamsak na nagalinapotiyak pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Baha sa gihapon nga problema ang puro kasagingan Barangay Banago, Bacolod nga nangin sikat. Bangod sa pag-viral sang reklamo nga una ginpalabot sa nasyonal, kag mas nangin sikat pagid. Ang reklamo sang inigin palabot man diri sa estasyonan nga number 1 Action Radio Bacolod. Kamusta na ba lang lugar? Amat-amat na ba lang nalimpyuhan kag naplastar sa maayong plano? Para hindi na masulit pa ang pagsaka kag pagtiner sa tubig. Sang sining lugar bangod ginasiling way sa lutsan ang tubig. Mating opisyal sang barangay munuman na reklamuhan man. Bangod sa ginaaligar hindi pag-akto sa reklamo. Subong ang lokal nga gobyerno sang Bacolod, nag-akto gid man ng limpyo, ang mga buho gintampukan, ang mga basura ginpangkolekta, ang plano nga halos kalabanan ko ng mga residente ang nagpaborman. Ang nagpaborman maka-aksyon, ang inisal nga plano, amaning himuon sang barangay kag CDRRMO, may mga haligi na ang balay kuno nga amo nang ginapatihan nagabalabag o ko nagapugong sa tubig nga nagadaloy sa kalog ay pangkakason. Pagkatapos kakas, ang kalog iplastar sa maayo tinluan, agon mahimo palang simentohon kag mga korona. Amo ni ayhan ginahulat ng handom sa mga residente sa lugar. Akon sa interview sa Action Radio Bacolod nagsiling nga delikada na kuno nga waay sang kasulbarante pating kadelikado sa masakit nga leptospirosis na munuhan man tubo. Di bilagi nakakulbaan man. Bangod may ara na kuno sang tawo nga nabiktima sang sining leptospirosis. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa nga balita, aksidente nga pagkakuryente. Napiaran naton maka-aksyon sunod-sunod ining gakatabo sa Bacolod kag pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Nagligad dumduman nyo to nga may tawo nga nagapanglimpyo kag nagapamintas building. Dara sa may ginsangan sang Lacson Kagaloho. Napatay ito, di ba? Kay aksidente nga nakatandog man sang live wire Sa sila'y nagligad nga semana may lalaki mang tunga na kuryente. Pero natabangan to kay dala sa ospital. Subong ang balita maka-aksyon, di lamang sibilyan, kundi trabahante mismo sang Sineco. Taga Central Negros Electric Cooperative na gid na lineman ang tawag sa siring nabiktima ni sa Sineco Talisay Field Office lineman sa. Ang balita nita kuryente man subong hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Pasubo ni nga hitabo sa pamilya sang biktima. Ang General Manager sang Sineco Attorney Dan Pondevilla nagpakayag na sang kasubo kag pagpakig unong sa biktima ka sa pamilya sini. Bangod na tabo ang insidente samtang yara sa duty. Ang ining lineman ang siling ni Pondevilla, duha ka mga linemen sang Sineco ang nagresponder sa Hacienda Santa Maria 1 sa barangay Zone 15, Talisay City. Agod magkayukon tani sang linya sa poste. Kay uhon ang naguba nga insulator. Pero wagid ginalauman Natandugan sang sining lineman ang linya man sang kuryente.
nga illegal gintakod sa poste. Ginapatihan nga ang kuryente nga natandugan niya illegal nga gintakod sa poste. Ta simple nga sugilanon, may illegal tapping. Sos pagkatandog ang lineman dagdag, wagid matabangan. Nangin survey ini maka-aksyon nga pandam sa mga konsumidor di lamang sa Sedeco, kundi konsumidor sa taran-taran nga mga electric cooperatives. Nga likawan gid ang illegal nga pagtakod. Tangod ari na ho, may natabo na. Kung way kuntani sang illegal tapping day, siguro way man ni matabo ining trahedya ni mo ini pagkakurente sang lineman ni. Tangod kung lineman ang trabaho sa isa ka tawo, nabalaan niya na ang medyo kabisado na niya. Ang iya sa nga dapat himuon. Pero sigurado kung yan ang lineman, di way ni sang ideya mo. Way ni sa kabalo nga may lain gali-ngalinyad nga illegal nga gintakod sa poste nga motong ginapatihan na tandugan niya kagrason sang pagkakuryente ya. Una sa balita, una sa aksyon. Kahapon din natabo, by the way, no? Ining incident yung mag-action. Di mayara sang pag-bisyo sang linya dito sa kurente sa Talisay City mo. Kahapon din natabo mag-action ang trahedya. Ano pa ba sa balita sa bahin sang lokal? Lalaki nga kung inyo maduduban aksidente nga nabungguan sang pribadong salakyan sa highway sang Aranata tubang ni sang Manvel Royal Subdivision sa barangay Pahanukoy, Bacolod sang Biyernes ang gabi. Nakilala na ang biktima taga barangay Vista Alegre, Bacolod. Ilamang kadlaw ang nagligad sa antes siya makilala. Ining napatay nga aksidente na bungguan. May diferensya inis paminsaron. Simple nga tawag sa aton ti buang Una sa balita, una sa aksyon. Nagtabok ni siya sa may dalan nga madulom. Damo gid man porsyon dalan dara sa Araneta mo, sa hindi lamang sa Pahanukoy, pati Araneta highway sa dalan sa Tangob. Galing ka may istorya ko balang medyo lo eksperto man sa sining suga ginabutang skillet sandalan. Ginahunggod na ako na sa Oliver nga way ginapasigahan kay balas ng sanag. Ay kung sanag ko do, silaw man. Sakto na. Pero bas laen kaya kung dulom Kung dulom laen kaya Galing ka ina national road na iya ka gobyerno national obligasyon na Tinatabuan ni maka-aksyon aksidente nga pagkabunggo sa buang dara sa atubang sang Manvel Royal. Biyernes, nakilala na ang Lansri. Taga barangay Vista Alegre. Way na makita sang driver sang Toyota Fortuner. Gulpi lamang tumabok ining biktima ho na bungguan niya. Ting driver voluntaryo mo ito nagsungka sa mga kapulisan. Ang leksyon kag pahanomdom sila mag-aksyon dapat kuntani. Ang mga opisyal naton sa Bacolod tamdon man ang problema angot sa pagdamo sa mga persona nga nagalambiyong sa Bacolod. Mayara gani ko migo nga nagdasiling sa akon siling action mar. Ini mga buang ni kon imo sundon gid ila sa niya panglakaton. Kung kaysa makasiling ka nga basi magwa na ni sila sa kalibutan. Una sa balita, una sa aksyon. Ting ilaw bra lakat na nga lakat to, di ba? Kasi kung magwa sila bala sa Earth, sa ilo na sila sa ibang nga planeta. Kay sige lang nga lakat, doy magadi ginahapo. Mayara gimang ginahapo, tao malana sila. Kaya mo di dapat tamdo ng problema ni maka-aksyon ho. Wagid sang opisyal nga nakapanomdom kung anong maayo himuon sinisila. Hindi man pwede nga basulon tani mga buang. Tawagan sila nga buang kay way sa insaktong pinsar. Pero kung kaysa baya may tion nga sa isa ka lugar diri sa Bacolod. Labi na diri sa may downtown area. Hindi lang nga isa, dua, tatlo, apat, kundi sobra pa ganit sa lima. Ang makitaan mo, nga daw halos kada ginsangan, kada corner sandalan, may buang. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Mayara sa nagapungko, mayara sa kakatin-katin, may nagahibi gani, may kikisa, may nagabarangisi. Mayara gani nga nagasulat nga way untat sulat ya mo. No, may ara man nga nagahublas ka nagatabok sa dalan, di ba? Di babayaan talang ni. Kasi sa uli, bansagan lang atol sa nga lugar nga buang capital of the Philippines, bauklain man pamatian. Una sa balita, una sa aksyon.
Alas 5:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Balita Nasyonal. Si Presidential Spokesman Roque naka-isolate subong matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa sa mga staff. Self-isolation ang tawag mga kaaksyon sa kay Roque. Precautionary measures. Mao kabay pa nga hindi lang mag-positive si Roque kamantin akong papilyas ni kaserbi ni sa spokesperson sa Malacanang, spokesperson ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang 22 sa 25 kayo kay variant cases sa Pilipinas. Naka-recover na sa COVID-19. Di ang unang report hindi gid man makamamatay ining UK variant ning COVID-19. UK variant coronavirus. Hindi na siguro matawag nga 19, no? Hindi na pwede matawag nga COVID-19. Kaya manti na ari na kita sa 2020 nag-agi na, 2021 nag-agi naman. Coronavirus lang guro. Ay kung tawag nga COVID-19, ang COVID-19 bago nag-upisa sa mag-action tuwig 2019. Kining UK variant di na siguro pwede madala ding 19 nga numero. UK coronavirus. Pag-abot sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas, wala pa sang petsa. Amo na daw. Dumduman nyo itong ginmuno sang Malacanang si Presidente Duterte sa bulan sa Mayo 2021 pa. Mapapakuna sang COVID-19. Amo nang hulaton nyo daw. Atihan nyo ko bala. Bulan sa Mayo pa na daw. Abot. Inasiling nila nga first quarter ko no sa 2021. Ati siguro, abuton ta na mas mayong temprano para nga hindi na kita maghala pagkahulat kag halalokdo. Sining palaligban dala sang COVID-19. Samtang pagsunod sa priority list sa mabakunahan. Ginapanawagan sa healthcare professionals. Una sa balita, una sa aksyon. Ay nalipatan ko manuhon galiho sa isa ka dalan diri sa Bacolod mga kaaksyon. May ara sang grupo sang pamatanon di nagmaniguro minor, mga teenagers lang ni. Dara sa area sang Lizares, temprano basali nag-celebrar sang Valentine's Day ho. Aras kilid sang dalan, ang ila sa nga background, pader makakson nga damo sa nakasulat ba na, ning vandalism ginatawag. Duwa ni ka pares o, duwak bayi, duwak laki, hinimo yata na ang nila tanang kilid sandalan na lodging house. Una sa balita, una sa aksyon. Nagaksanay kang halukanay das dalan sa Lizares. Why pa face mask? Ay di na maginikanan sa niman. Mga solterito kag daligingding daniho. Dara sa may dalan sa Lizares, may nagasiling kapalabot man sa aton nga mayara magadagani Aksyon Marlon dara sa may dalan Lakson sa tubang sang bangko. Pinabayan gini daw sa ilan sa ginikanan daw. Kalakain lang galing sa panulukan bla sa Bacolod nun, labi na sa mga pangayaw. Alas 5:07 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ato ni balon una observation report sa patrol. Aberga tupa subong ang dabo-dabo kag talithi. Ihalong gid kay kanamo sa gihapon sa nagasilibro subong. Sa isaks man na makaaksyon mayo na lang kaysa kadlaw mapakita si Haring Adlaw magainit sa pero sa isaks man na subong laban gid ang pagtupa sang ulan. Una ining ay kadua ining Lunes sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Mayara sang mga isaks man na lang ang nabilin kag nagasaulo na kita sang Valentine's Day. Sa Patrol with Action John Diaz Observation Report Action John mayong hapon please kamin. Bago mo na muna aksyon mat pero nagatulo palitin na naman sa palibot sang syudad sang Bacolod sa liman nga mga tanion makita na taraton kanangitan magulugal umon ang aton nga paniyampo sa liman nga hapon gani una besa aton gid ginapanumduman ang aton tanan nga makaaksyon ilabi na nung Lunes karaan sa bonga balik kini aksyon mat trabaho sa mga pampubliko kag mga pribado nga talatapan diri man sa may syudad sang Bacolod gani magpreparar gid sa nga proteksyon sa kagalingon agud nga hindi mabasa sang ulan kung kamo man napapulo isiniman nga mga tinak na mga kaaksyon. Among sini oras, sinakabing rush hour sa palibot ng sulad ng Bacolod pero diri sa aton ginalabyan ang dalan San Juan kaligwa sa gihapon sa sitwasyon kung trapiko aton paghambalan. Siring hapon, makabig lamang diri nga light to moderate ang traffic situation mga kaaksyon. Tayo yun ang biyahe sa mga salakyan. Ilabi na mga salakyan, gikan diri sa area sa south padulong north portion mga kaaksyon. Even ganiya ang mga nagalusot ng salakyan alin sa may sa Kino Drive
pakadodrisan pa ninyo stop, then para i-turn pa banago mga kaaksyon, hindi tanto mo sinakadamo ang makita naton nga mga salakyan nga nagadabahay siniman nga hapon. But siringon, sigurong iba nagpawulya panay sa Lacson, diri sa area sa Lopez Haina, o kung iba nabi dito nagadabahay sa may Circumferential Road. Pero basta siring hapon mga kaaksyon, diri sa may dalan San Juan, makabig lamang diri ka right to moderate ang traffic situation. Kaya ito nabisa sa totalan nga mga kaaksyon, kung kamo nagadali sinyo mantag sa mga padulungan sining hapon, may makamadali makalabay sa area sa dalan San Juan, at least dire-diretso tayo na yung biyahe sining hapon mga kaaksyon. Samtang sa bahay naman diri sang dalan Lacson, yung malindri sa may Burgos Lacson, diretso mga kaaksyon sa Tubang, sa provincial capital Guna, makabig sining hapon nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation mga kaaksyon. Mas nagabulubukat pagid ang trapiko kung kamo makalampuas na sa may North Capitol Drive, diri makaaksyon diretso sa 11, tubtob sa 18 Lacson Street, nagasinumbali mga salakyan, labi mga traffic enforcer diri mismo along the road mga kaaksyon. Kaya kung kaisa ng mga salakyan nga alin sa may east, Maricol ang Golpe, pa west o kung southwest nga direksyon mga kaaksyon. Rason kung ato yung nalang din magpundo sa mga salakyan, gikan sa area sa north to south o vice versa mga kaaksyon, nagagansang ligwa ang mga salakyan nga nagalusot. Amo nang dapat natin dira nga panumdum labi na sa mga salakyan na mga motorista nga naglayo sa mga four-wheel vehicle nga kabudlay na magpanglusot-lusot na makakso dalawang area sang Lacson nga siguro ngita lang gidanay sa mga lugar nga mahimo sila maka-cross balang hindi man makatugas malbugat nga trapiko kay kung magamo sila dalaga pinunso ka mga salakyan worst traffic situation ang aton na experiencehan diri sa Ramos Lacson diretso makakson diri man sa Tubang sang isa ka mall sa barangay Mandalagan sulad sang Bacolod Padudong sa may Buri Road Lacson area, makabig diri nga moderate to heavy, tubtob heavy makaaksyon ang traffic situation. Mabulubog-at nga trapiko ang na-experiencean sa aton nga makaaksyon. Mo nagagin una tagid to kay na nga panumdom nga kung kamo na kay balo magdusot diri sa highway sa Kino Drive. Aton siguro rekomendasyon pwede nga madiri kalabay agud malikawan mabulubog-at nga trapiko diri mismo sa area sang Ramos padulo makaaksyon sa may Buri Road. Sa piyak nga bahin ang patrona kalabay diri sa area mismo sang dalan na Burgos Circumferential Road. Good thing kay bisan kramo na sa masalakyan nga makita naton sa dalanon sa gyapon functional o kung nagagana abi ang traffic lights mismo sa area sa Burgos Circumferential Road wala pa nalabot darang naka-on standby nga traffic enforcer nga mga nagapabiling pagit sa sistema kung traffic ang aton pagkabalan kabalo kamo makaaksyon may naging salakyan nga naga-beeping the red light la nga yellow na sila nga portion sa Japon nagalusot kay para kay ngagaw ko no pero kung mo sinang imong nga mga attitude ang resulta sila sa uli mabulubugat na trapiko kag apektado man ang mga salakyan nga kahapon kaupod nimo nagalabay sa dalanon mga kaaksyon hindi ba nato mabaso din ako na medyo madugay ang inisipay drantes naman nga magsaylo sa piyak nga direksyon ang panugutan nga makalabay sa intersection point bago di na may mo strategic plan sa Bacolod Traffic Authority Office mga kaaksyon ang pila sa mga salakyan alin din mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center padulong din mismo sa ginsangan sa Burgos Circumferential Road gari ko rikaw alin din sa may south going ka north direction mo padulungan abi ay mo option side padulong kagid luwas ang Metro Bacolod panorte ka nga bahin sa probinsya laksyon sa Tarisay kung gusto mo malikawan gid ang traffic you can take a long road pwede ka magdikalusot makakso sa likod sa Bacolod City Government Center then lapos ka mo dara pakadto dito sa may Helvet sa Height of Division then dabla palikuan ka mo dara pakadto sa may area sang Villamonte nagalulutsan makakson na ang inyo dara nga lapos dito sa may Barangay Montevista para at least hindi na kadiri matamaan sa trapiko sa makakson sa Burgos Circumferential Road na balang biyahe ang imong panakayon ka na balawang biyahe pero at least no malikawan mo mabalubugat nga trapiko dili mismo makaaksyon sa area sang Burgos Circumferential Road dito naman sa sur nga bahin sang sulad sang Bacolod Abanga Metal sa nimang hapon nakabig diri nga light to moderate makaaksyon ang sitwasyon kung trapiko nga aton pagawalan pero lagi problema ang Alihis Araneta Road sining hapon tayo yun ang biyahe sa mga salakyan nagagana ginadang traffic light o ginapalya ang traffic light sa may Alihis Araneta nga portion that is why ang sistema sa trapiko nagapabilin sa gihapon dito lang kung kadto ka na barangay Sumag ekspektaro ng mahinay nga trapiko binamo sining oras makaaksyon madamo nagakadto sa merkado nga daan ti ala kilidang tangdalan ang market mismo concentrate market sang barangay Sumag sulad sang Bacolod sa gihapon makaaksyon medyo magalumon ang panahon sa palibot sang sulad sang Bacolod gani halong gid preparar para ganar.
Sa atin na nga mga kaaksyon, basta masiling paniyampo, namigid nahigop sa mainit na kape. Pero kung kape ang aton pagamalaan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Mag-inom from Dr. Alfred's Green. Rekta sa patrol ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas ito na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Sobra nga sugar. In Standard Time, balik naton mga balita na sa ato sa mga action unit reporters. Pagkatapos kilaban sa di. Sample. Okay, si Franco John Ray, magandang hapon Marlon Henovaya, pabati ko gali sa mga tropa ko diyan sa Barok Rojas Barangay Tangob nga magpakabuot na. Hamal ni Franco John Ray. Si Toto Bia Jonathan, good PM. Raymond Legaspi Pineda, hi, good PM, Max Marlon. Pakigrit lang sa pamilya namon, Marinay Pineda, Santa Ana, Legaspi, De La Cruz, Agador, kag Saga Pamati, kag ginagrit ko man si Lola Erlinda, De La Cruz, kag si Tia Arlene Ontal, kag ginagrit ko man gali pamilya Ontal, ga Pamati, always. La Carlota City. From Batangas, Electric Cooperative Incorporated, hamal ni Franco John Ray. Alexa Fuentes, happy Monday, be safe. Alexa Fuentes. Thea Kim Iriman, good afternoon. Ima Alcuela Kelstrom, watching live from Sweden. Kenneth Valencia, good PM, Idol. Monitor lang ko. Araman si Tomas Bronyola, good PM. April Joy, Buena Flor Gaston, keep safe everyone, especially Energy Fans Club, watching from Porok Mahigugmaon, Barangay Tangob. God bless, thank you. Suzette Alunan from Hong Kong. Chris Vilma Trias, East Homes 3, Barangay Estefania, great ko lang Trias. Montoya, Subido, Tesoro, Arsenio Azero family, God bless, salamat. Chris Vilma Trias, Erwin D.B. Gonzalez, good PM, monitor lang. Jose Moncal Torilla, Romy Agsam, good afternoon. Jocelyn Libon Dispoho, Homalomina, Wilson Tihedor, good afternoon. Alex Fuentes, Trixie Ibusyo, correct kagid Action Marlon, buang kapital sa Bacolod. Lain lang kung buang kapital Bacolod, buang capital of the Philippines. Hambal ni Bigote Lacoste, damo na buang kay ang mga lideres puro man. Ginabuang man nilang pumuloyo hambal ni Bigote Lacoste. Lacoste. Okay, Lacosta. Mercy Marasol Flores, good noon. Leticia Pastrana watching live through FB. Lin Sing, mayong hapon sa Marlon. Si Bebs Tordesillas, tamiyo lang. Si Chip Ronald Kagaboknoy gali dara sa Mars Transloading maaw gapa urok-urok gid kami pamati. Carol Montoya, hello. Idelaus, good afternoon sa Marlon. Monitor lang kami dari sa Cane Town, Victoria City. Iban balikan taraman dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon. Ang syudad sang Talisay, Negros Occidental, mga kaaksyon, isa naman subong sang ginatutukan kay kadamo naman sa mga evacuees kag apektado nga pamilya sang nagluntad nga flooding, may baha naman mga kaaksyon. May ara sang suba to, tatlo gito ka suba mga kaaksyon nga ang pagsaka sang tubig na kuwaan naman sang video, litrato. May ara sang 92 gid ka mga pamilya magkaaksyon sa Barangay Dos Hermanas kag Barangay Zone 8. Nga apektado ho. 92 di ginabugusan sang 265 taran ka mga residente gin saylo anay sila sa lugar para nga masigurong ina sa kalawasan. Naman ang record nga ginpagwa as of 12 noon kaina no sang Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Si Governor Bong Lacson kaina nagasiling magka-aksyon nga importante din ginatawag ng disiplina kag ang kooperasyon kay sama sabi hindi gid malikawan. Pero mega katabo ning problema ni mo gid ang una gid nga nasumalang nga problema sa mga responders sa pag respond nila sa mga lugar, sa mga pamilya nga nagapangayo sang bulig. Ulihin na bla. Okay, temprano pa bayara sila sa panawagan nga dapat biya anay, alin anay sa lugar, sa ilo anay sa hilway, kay para nga ma-sure, although nga way pa naman piho nga magsaka ang tubig. Kaya damo nagaling sa mga hitabo nga mayara sang tao na lang alang ti sa Silay City nagligad to di bla, may natrap to. Manugalin na ko tani to siya, nagbalik pa sa balaya, tinatrap sa way na sa mga kaluwas, patay gid to mga kaaksyon. Now, aga na tawag preemptive evacuation. Galing ang tao kung kaysa, kung badalman ta, hindi tagad man sila mapilit mo. Kayo na bes, dua ang ilas rin ginapaminsar na. Ang ilas rin nga property, nga hindi nila pwede mabayaan, ginasagod nila ang kasapatan, kag ang ilas rin mismo klawasan Why ba na sila nga hambal nga, bayda, patay gumbotay. Kaya panumdum na sila sa ila sa nga safety man, galing ka na butang sila kung kaisa. Sa tunga-tunga, blati ang balde gov, kooperasyon, kag kung may panawagan ng gobyerno, nga preemptive evacuation, dapat pati na lang. No? Ang property, pwede niya balik liwat, makitaan liwat, maangkon liwat, parang kabuhi, hindi na. Isa lang kabuhi isang tao. Yaring panawagan, ayo ni Governor Bong Lacson, kabati sa Rasalin Tarasuong, panahon pa sang tig-ululan, sa sulod sa isang man na permigidya, gato pa ang ulan. No? Kaysa alang kapakita si Haring Araw. No? Haring panawagan ni Governor Bong Lacson sa mga nagrense. Well, of course, we will always be ready, when we're very definite that it's coming. We will always practice pre-evacuation if there's a need. Very important, Gapon, is the discipline of our people that they will adhere, if there's a call for them to evacuate already. So, we need everybody's cooperation. So far, well, I hope, rain can also be good, but too much rain can cause us problems. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sakto man ang pagtupa sang ulan ginakinahanglan ni sang tao labi na sa mga mangunguma. Kaya kalain man batsagon nga init lang ang init mo, di ba? Ka esperyensa na kamo sang halit sa ginatawag nga El Nino phenomenon. Ga balagtik ang mga ruta. Di kinalaman sang ulan, o galing kung sobra naman ang ulan. Makahalit ban sa tao kag sa property. Loligmat lang
manang panawagan uli sang ato sa gobernador, hindi mapagtan kay gulpiada kung isang pagbubo sa ulan bla. I-check ta mag-action ang record sa bahin sa Provincial Veterinary Office ang sa Provincial Agriculture's Office kung bala magkapagawa sila buwas, tinguan to ni kahalitan naman sang ining lain nga tiyempo pagtupa perme sa ulan sa mga pananom kag kasapatan. Lasing ko ba tinuwa Action Radio Philippine Standard Time. Ibalaon taray ang itali sa balita halin sa Bacolod City Hall maka-action ang NTC. Wala ginbaton ang pangabay sa Bacolod LGU nga radio frequency. Anong rason? Naway nila ginbaton. Action Radio City Hall Report. Itali sa balita sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Mar, last year pa sang nag-apply ang LGU sa siyudad sa Bacolod sa National Telecommunications Commission o NTC sa tuyo nga makakuha sa radio frequency. Taman na bulig sa pagpatuman sa distance learning diri sa mga siyudad sa Bacolod Action Mar para sa radio-based nga instruction. Pero lately lamang sang nag-reply ang NTC diri sa mga LGU sa Bacolod City pagi ni kay Vice Mayor Elcido Familiaran bilang presiding officer man sang sangguniang panglungsod. Gin-confirm sa aton ni City Councilor Renisito Novero ang chair sang Committee on Education nga wala gin-grant ako na gin-deny Action Mar sang NTC ang ilang pangabay nga radio frequency agining sulat na petsahan January 21, 2021. Isa diri sa mga explanation ni Councilor Novero is kung hatagan sang NTC ang Bacolod City no sang radio frequency. Posible Action Mar ang iban nga mga bulutuan ang magapangayo man which is limited gid lamang katama ang mahatag sang National Telecommunications Commission. Pero wala naman sa problema Action Mar sa bahin sang chairman sa Committee on Education. Tungod sunod siya naka-adapt naman sa pagbago sa changes sa ining mga bulutuan diri sa masyudad sa Bacolod labi na mga public school. Kasunod nga daw kasulhay man sunod siya ang pagpatuman sang blended learning diri sa may syudad sa Bacolod. Daring tingoga ni City Councilor Renisito Novero. Well, nag-reply ang NTC denying our request. Kaya bangod mga rasones nila, for example, wala diri sang available nga linya for our request. Number 2, kung may iponigrant nila, mangayo naman ang ibang mga eskwelahan, they cannot simply provide for all schools in the country. And mayo naman sa buong mayara lang sila arrangement with LG kag ang DepEd kag anyway okay naman ang sistema sa buong aton nga distance learning. And then of course diriya sa Bacolod at least pasalamat kita sa DYDS for providing us free of charge radio service. Action Mar diri sa may siyudad sa Bacolod kay Councilor Novero may isa diri ka radio station nga naghatag nga sang free nga airtime para man sa mga public school students diri sa may siyudad sa Bacolod. Kisa una may mga planong siyudad nga magtukod sang tower, magtukod gid Action Mar sang isa ka radio balangan non-commercial pero amo ni gani no ang nangin sa bata sang NTC wala gin approve ang ila sining nga pangabay nga radio frequency. Update kabalik gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita oras sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Action Dale, 5:32 Action Radio Philippine Standard Time. Magluwas sa problema sa COVID-19 mga ka-action. Sinugata naman sa Democratic Republic of Congo ang problema to angot sa tuhaw na naman sa ginatuwag Ebola. Pamalatian maka-action, masakit man yung maka-action. Ining ginatawag nga Ebola. Ebola virus man eh. Pwedeng kagaw sa mong nga gina problema gina pangkatubang naton corona ina siya. No? Kagaw nga lang niya coronavirus. Dito sa Congo, may lockdown naman sila nga another problem naman nga virus, Ebola virus naman mga ka-action. Kau kabay pang Tebrano pa mahatagan ni sa galiyon sang solusyon kay hindi maglapnag sa ibang nga rasyon bla.
partikular din sa pungsod sang Pilipinas. Alas 5:33, Action Radio Philippine Standard Time. Sa patag sa ginampang manuhon ko di kay aredi ang ato sa ding ka-action man. Pilam si Jordan Clarkson Blad. Ano bayo ang record sa bungsang Utah Jazz mo? No? Matamat mayong performance nila. May ibato na rin sila guro sa ginatawag game to beat man sa gyapon sa ulihi sa finals nga LA Lakers kag ang kinasiring man nga bagong bumutsog kag bumakod nga team nga Brooklyn Nets mga ka-action. Hindi man basta-basta ang players dari sang Utah Jazz kaya sa rasalintara Jordan Clarkson pinayang niya sa ding Iloy, di ba? Oh, no? Naka-record sila mga ka-action sa NBA Best Utah Jazz. Pinakamayo nga performance si Donovan Mitchell. Isa man daw sang ilaw sa ding naka-record sa sang career high. No? Triple-double. No? Sa 16 kahampang nila sa Oliver, sa lang perdin nila. Kakinsi sila straight nga daog sang Utah Jazz. So, amo ning tawag nga NBA Best Utah Jazz nga hampang ni. Mayo gud man no, kung tani makasulod sila sa finals, kaya manti sa nasalinta na may film to da. No? Nga player ara da, di sila ang daog nila, lima lang nila sa nga pierde mga ka-action. No? Si Rudy Gobert ara da, may player na sila sa una nga naigo sang COVID-19. Ara na, nag-ayo man to. Nag-ayo man to. Kabay pa nga magsigi-sigi ng ila sa limayong record ho. No? Kaya bago lang nakita ko daw, good news ni para sila. Alas 5:31, Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagproblema naman sila sa ring atay, di may mamatsagan bagon may ginabat. Ano gid ang kadalaman sa ring aksidente nga pagkakuryente sang lineman sang Sinecco mag-action kahapon. Why gid nagalaom ining lineman di. Siguro sa karugayon nga trabaho niya bilang lineman mag-action. Importante ni ko tani ila sa ding papel mo kay sila ning mga ginatawag nga troubleshooter. Proteho. Nanong nasunod na rin nga tika mag-aksyon nga himuon sang Sinecco para nga malikawan ang ilang insidente. Ato sa rin nga pagbanong-balik ato ni Balon Ditali sa ring balita sa patrol. La 5:37, balik kita pagkatapos rin. Good afternoon, Action Marlon. Monitor lang kami dari sa may Cane Town, Victorias. Thank you, si Edil Laos, si Vanessa Mayo Hambalya. Good early morning, Action Marlon. Time check, 3:17 a.m. Dari sa may Minnesota State. Alas 3:17 ang kagahon sila to. Bagabog-taw si Ma'am Vanessa M. Mayo. To ba? Sheila Lagos, good afternoon, Action Radio. Paliog lang tamyaw kay Lovely Jane Famoso. Judy Florentino, good afternoon. Martin Aliling, good afternoon. Si Marilo Kahilig. Gabanitor kada adlaw, Marilo Kahilig of Barangay 1-A, Manapla, God bless. Inday Blaz. Joval Trinidad, good afternoon. At Marlon, monitor live from Kabangkalan City. Okay. God bless always. Number 1 AM radio station. ARB, greetings to all the viewers, listeners. Gabanitor right now. Hamal ni Joval Trinidad. Si Yvonne Buiser,
grabe diri ang snow, 17 degree po, grabe katugnaw, no, sa lugar di Yvonne Boyser. Salamat, Yvonne. Elizabeth Malaka Gamala. Stay safe, God bless, and more power to ARB. Good afternoon. Salamat, gid.
Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood sa mga diabetic, Philippine Standard Time, balikan tarang ato sa nga patrol with action na John Diaz. Itali sa natipon nga balita. Action John, sa balik nga report please kami. Patay Action Mar ang lineman sa Central Negros Electric Cooperative sa Talisay Field Office matapos sila na kuryente kahapon sa Hacienda Santa Maria 1 ang kay Zone 15 sudad sang Talisay. Kaya natabo sila diri Action Mar ang lineman nga ginkilala kay Reggie Austria, residente sang Banwa sang Ibi Magalona, upod ang isa pagid ka lineman sa Seneco Talisay Field Unit. Nagresponde ini sa isa ka reklamo kon report nga brownout mismo sa area sa Hacienda Santa Maria 1, Barangay 15. Gin-survey nila ang lugar kag dito ila na ebaluan nga may guba gali Action Mar nga insulator sa isa ka poste sang kuryente. Tandaan nga ang area ang Santa Maria ini lapit sa ruins bala. In Action Mar sa may lapit sa boundary sang syudad sang Bacolod. Area brownout gid man, no? So ang poste ang ila ginalauman nga wala na gini Action Mar linya sang kuryente kung wala kuryente. Kaya technically brownout gid ang sa area mismo nila. Ginsaka sining ni Austria ang poste sang kuryente. Kumpiyansa sa according to Attorney Dan Pondevilla, ang General Manager sang Seneco, nga wala to kuryente sa babaw. Gincheck ni Action Mar o galing na tandog sining ni Austria ang isa ka linya sang kuryente nga gali nakaangot sa isa ka balay sa Gold Crest Subdivision, Barangay Bata, Sudad sang Bacolod. Ang linya sang kuryente nga ini amo ning ila gintawag o kunay baluan nga illegal nga ginpak o kung gin-connect o kung gintakod sa linya sang kuryente sa poste sang kuryente sa area sang Santa Maria, Action Mar, para maangot sa isa ka balay dira mismo sa area sang Barangay Zone 15. But sa lingon, bisan nga dito sa poste wala sang kuryente, ang kuryente ito nga illegal nga gintap, dito yung nakaangot sa may Barangay Bata, Sudad sang Bacolod, nga hindi ito yung brand out sa lugar. But sa lingon, Action Mar, may kuryente ito ang illegal nila nga gintap sa may poste nga para makaangot sa isa ka balay sa area sang Barangay Zone 15. Amo itong nakapitan ni Austria, rason ito nga siya na kuryente. Kagda mo ka pamangkot na dagdag. Bangod siguro ma-imo Action Mar sa Kabaskugon, bla? Sa nga kuryente sa according to ni Pondevilla, ang General Manager sa Seneco, nadagdag ni sa Action Mar. Pero ang iya gidaging kamatsan, amo to ang pagkakuryente niya Action Marlon. So subong, naibaluan nila ning illegal tap kay ang linya sa kuryente na connect nila dito sa isa kapuluyan sa may Gold Crest Subdivision, Action Mar. Ginacheck subong nila kung sinong tag-iya, kaya ginatun-an nila bawag ila pasakaan sang criminal kag civil cases ining mahimong tag-iya sang pulian, especially kung mapupatud-an nga may ginlapas magid sila nga pagsulundan Action Mar. Yari si Attorney Dan Pondevilla, ang General Manager sang Seneco sa tunawan nga interview. Burnout dito sa may Santa Maria kasi sa ruins. So nag-responde ang aton mga lineman, nagkatuto, luwa sila, no? Tapos, pinpakita nila kung diin ang fault. Diin malang kwan, may trouble. May nakita sila na may buka ang insulator. Okay. May ginsaka yung poste. Hindi kumpiyansa, kay TY pa. Nagsaka. Why siya kabalo, may illegal nga connection nga halin sa Gold Crest Barangay Subdivision. May illegal dito nga connection. Naging sa peak nila sa poste talaga, sa poste. Tapos diretso na sa pamalay na sa may Hacienda si Maria. Okay. So, ang ato yung illegal connection, kung halin siya sa Gold Crest, may number dito yung portion. Hindi ang
kasama ko dito sa Congress. At doon as pamalay sa may Santa Maria o si Maria Sinda. So, natandog itong wire nga illegal connection, di naman makita, di tulong. Natandog niya, kaya nadagdag siya sa poste, di mo itong diskusya nga itong lineman. Di ilang subong, ginapag-trace up ko to, actually, ginino, so illegal connection, pero ginapag-trace up ko kung sa diin na ito nga balay. Kasi, basi makafile ka nagkakaigo nga kaso man sa dito, kaya di na kuhan ang kabuhi sa atong tao tungod sa illegal nga collection. No, oo. Kuhan, although di aksidente na, pero tungod man din sa illegal nga collection, doon na yan nagkakos sa atong kabuhi sa atong nga lineman. Oo. Action Mar ba yan si Atty. Dan Pandevilla, ang General Manager ng Seneco. Bale, akson dyan ang kuryente nga live nga may ara payasang ang kuryente nga halin sa Goldcrest Bata, ang connection sina area na Santa Lisay, bali nag-agi ka nagtungtol anda sa poste mo ng plastada? Hindi. Bali, ang connection ni dito sa may Goldcrest Gate sa Kabalay. Buto dito nakaangot ang kuryente. Okay. Gin-illegal tap nila kadto sa isa Kabalay pag Action Mars sa may syudad sa Santa Lisay. Okay. So mo tong ginpagi, bali gintakod lang nila sa poste para lang hindi guro obvious Black Action Mars. Tapos para digtong isa Kabalay pagid, makatap tong isa Kabalay nga makaangot ang kuryente kag may power to sa. Ang nagtapya ang balay aran sa Talisay, ang gintapan sa Bata. Okay, so nag-agi. May gigalaya ideya to action dyan ang lineman. Nga ang kuryente, galing isa ka kuryente, nga ara sa postingin sa kaan niya, hindi a burnout, live ya. Yes. Amo tambal ni Atty. Pandevilla, kasi yan, sayang ila lineman. Burnout na raya sa lugar. Kaya wala power mo, amo ginang ilang ihibalo. Subot sa ingo, wala sila yakabalo, galing. Nga may ara, gali illegal nga nagatap sa kuryente sa iban sa lugar. Si timing to, amo gitong iya na Kapitan Action Mar, digtulodos kabihan, nga may illegal nga nag-connect na gali isang kuryente, parang Bacolod, totally isang area. So dako, Guro Action Oliver, dako na sa gorong kuryente, no? Pastada, dako na sa kuryente? Okay. According kay Sir Pandevilla, ginpalaragway naton sa Action Mar, hindi gid man kuno ka layo biyang distance kay hindi dako ang kable o kunang linya nga gamit nila. Yes. Kay para doon Guay Action Mar doon nagatapik lang sa Japon sa kuryente nga original. Okay. Dugin palatay lang bla nila para hindi obvious nga may naga-connect dito kadto sa Gogi. Kabalo ka ang Goldcrest, likod din naman doon the ruins ng Action Mar. So ano lang gid sa nang lapitanay lang gid kag hindi tanto mo sinakalaba ang connection nga ginhimo nila. Kaya ang Baldir sa Pandevilla, may mo ang taga-dra sa lugar mismo, nakabalo nga may ng illegal tap. Pagabangod, nga antis action maitakod dito sa babaw sang poste, may masaka ginaya. Kaya hindi man pwede nga ang masaka, lineman, kag sa itong mag-illegal nga nag-connect. Buti ngon, may mga residente mahimo dira, nga nagsaka dito sa poste sang kuryente, kag nagmato-mato, bala pang tap sang kuryente sa babaw. Kaya ang Baldir sa Pandevilla, o Atty. Pandevilla, dapat sa mga halong man sila, kinalib lang mag-subra nila to Action Mar ka illegal connection sang basta sinabla man disgrasya kung nila mapaktan nga makapitan to nila live wire o kung natin may kuryente o may power Action Mar. Yes. Tamo ni Hambalya, karon sa itong pila kami sa public affairs program, papatin nato, may mga paandam ang Seneco, taking discuss Action Mar nga gali may mga illegal o may mga legal cases nga may mo pa bangon ang taho kung persona nga una bes sa ang nagapanugot nga mag-tap sa iya sang kuryente. Kag mismo man ang nagapa-tap ako nang gusto mag-tap Action Mar sa isa ka persona nga may authorized na o kumiyara na abi mismo kontador nga iya Action Marlon. Okay, duwa ni ka cases, kung may mag-discuss of course may criminal case, ang isa pagit isang civil case Action Mar. Sa totalan nga mga sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian natin
John Diaz, ulas ko sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sige, karon sa Action Farming Line na dugangan ni aksyon na John Diaz. Importante ni mag-aksyon. So sa mga lineman gali, sa electric cooperatives naton na dubligid nga paghalong. Di mo silingon nga, hindi maghatag kumpiyansa. Kay di mo silingon nga brown out, why na sang linya, tiyaw na tabos tali sa city ho. May linya gali, may kable sang kuryente nga hindi iya sakop sang brown out, kundi iya may kalayog liya. Ti subo-subo katama nga balita ni kaghitabo para sa pamilya sang lineman ni ho. Sige, Carol Buntoy, Action Marlon, always ko monitor FB Live from National Printing Office, Quezon City, Ilonggo. Ako dito lang ga work Manila. Salamat, Carol. Christian Roa, thank you. Mayong hapon, Bata Kapigado Ondrade, mayong hapon, Action Marlon. Okay. Rosario de los Reyes, good afternoon. Live Progreso Binalbagan, Pamilya de los Reyes, Kilantang, Hoxon, Aldamar, Armando, okay, jote na malaniwa. Armando Saison Guevara Jr., monitor lang ko dari Action Radio Bacolod, Makati City, mga layo ng mga lugar. No, Ligay, Villaris Achivar, monitor, watching live, Ramon Andalusi Achivar, Santa Loca, Bago City. Si hambal ni babangkot ni Romo Pasaporte, wala gedya gloves ang lineman, hindi na siya makuryente kung may leather gloves ila lineman bla, damo ina ila gloves safety first bala. Hambal ni Romo, Toto Romo Pasaporte. Nonoy Rulan, mayong apon ng sumar, monitor kami balay sa barangay Pahanukoy. Ibang nga balita, way tabalubutan, tutor karon sa Action Farming Line with Action na Brian Morden, alas 7, tubto balas 9. Nakasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag-aksyon ang defensor. Ako naman aksyon na Marlon Hervaya. Action reports after edition, magabalik na naman, boss. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon